May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni kadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Kag babatian mo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. 10 p.m. to 5 a.m. power interruption natala na karon sa gabi sa Carlotto City kag Pontevedra. Power Summit natala na ipatigayon sa Negros. 62 anyos ka lolo nga suspek sa pagpatay si 17 anyos ka dalagita, arestado. Tricycle driver, patay matapos ng tiro sa tubang sa niya 6 ka tuig nga bata. Presyo sang baboy nagdubo pero mahal sa gihapon. Kag sa good vibes, 65 anyos ka kargador sa merkado, tigayon niya na rescue matapos nag-viral sa social media. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ang pagkambyo sa klima ang nagatugas ang pag-ubo kag pagsipon labi na sa mga kabataan. Inisunod sa Provincial Health Office nga nag-aabiso man sa mga ginikanan nga kung namutika na nga nagalain na pamatrag sa kabataan, mas maayo nga mas temprano magpakonsulta. Hindi magkumpiyansa sa sipuno kun ubo. Kung may pagsaka man sa kasubong nga mga respiratory illness suno kay Dr. Girly Pinunggan, hindi manegar nga dala ini sang panyempo nga tuman ka init kag hinali naman nga may pag-ulan. Labi nga apektado sa amo nga panahon ang mga may asma. Dugang pa niya ang iban diri mahimo ang nagbatsyag man dala sang aso sang pagsugalaw sang bag-ong tuig. Samtang sang 2023 may 2,675 naman ka na-record nga influenza-like illness sa nagkalain-lain ng mga banwa kag syudad sa probinsya. Sunod sa PHO, 312.17% ini nga nagsaka kung ipaanggid sa datos sang 2022. Ang banwa naman sing Isabela ang may na-record pinakamataas nga kaso, 2,051. Mas early, kung may ginabatsyag, mas mayo ginabatsyag agad, no? Kahit hindi man nakabalo kung basi may mga plimas na siya or nahulog na sa pneumonia, no? So, basi kinahanglan mga antibiotics or whatsoever. So, mas mayo as early ta, ipa-check up agad kung may mga ginabatsyag mga kabataan. Sa number 9, average nga presyo sang baboy sa merkado nagdubo sa 5 ka pesos kada kilo, pero mahal sa gihapon ang presyo sang baboy. Sa January 8, nga monitoring sa Office of the Provincial Veterinarian, may pinakamahal nga kilo sang baboy sa merkado ang Bago City nga 380 pesos. May pinakabarato naman ang sa Don Salvador Benedicto nga 275 pesos. Dagbarato man sa 5 ka pesos ang average nga presyo sang baboy, bungod man sa madubo nga demand kay natapos na ang holidays sunod sa kay Dr. Plaza de Alemana, mahal sa gihapon ang kilo sang baboy. May mga nakasugod na sentineling kag ginapaabot nga may restocking sa second quarter. May mga sa amo pangation magadubo ang presyo sang baboy. Samtang manaog naman sa 180 pesos ang kilo sang live weight sa karon. Ang pork diri sa Bacolod wala man nagbrato 370 yapon. Balidok, nagnubo ang presyo sang baboy pero mahal gyapon sa merkado. Tama, Dok? Yes. Oo, kay naara pagyapon sa 360 to 70 may ara nga makita ka pa sa merkado nga amon nga price. Sa number 8, social media pages kag website sa mga government offices ang ginaduso nga magapabilin bisan pa may pagkambyo na sa liderato. May pila na ka mga social media pages sa mga local government units kag city department ang nahack sa nagligid nga tuig. Suno kay Councilor Jason Villarosa, ang pamuno sang Committee on Information and Communications sang Konseho, hindi man malipod nga may pila man ka social media pages kag websites sang tinalikdan nga mga administrasyon ang hindi na ma-access. Gani ginalauman niya nga pagi sa pag-institutionalize sa mga social media pages kag websites, mas maamligan ang data sang syudad kag mapabilin ini bisan magkambyo-kambyo ang liderato. Nagapati man si Villarosa nga posible man nga makaganar sang dugang nga income ang syudad sa mga social media pages, gani importante nga madumala ini sang maayo.
Basta may new administration, gibag-o ang new administration sa ilang page. No? I-cite ko na lang ang example, ang peso office naton, they made their Facebook page from scratch. Kay ang previous peso will not turn over their Facebook page. Okay, malilak sila nagkimo, etc. So once this ordinance is approved na, the city of Bacolod already has the property of that said Facebook page or social media page. Sa number 7, masobra sa 1 milyon ka pesos ka balor sa suspected shabu nakuha sa buy-bust operation sa runway isang daan nga airport sa Bacolod. 1,224,000 pesos ang barol sa suspected shabu nga nakumpiskar sa duha ka mga lalaki sa drug buy-bust operation nga gipatigayon sa Police Station 8 sa runway sang daan nga airport sa Barangay Singkang Airport sa syudad sa Bacolod kahapon sang hapon. Ang mga nadakpan ginkilala nga sa Mark Anthony Sorongon, 19 anyos, isa ka e-bike driver, kag si Anthony Calantas, 31 anyos. Pinaagi sa drug buy-bust operation sa Police Station 8, nakuha sa duha ka mga sospek ang napulo ka mga dalag kung sa shay kag buy-bust item nga nagabugat sa 180 grams nga suspected shabu. Sa karon, ara sa kustodiya sa Police Station 8 kag baga pangatubang sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kung Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang duha ka mga sospek. Sa number 6, lalaki nga ginaalagar may diferensya sa pamensaron nagmaoy gintiro patay. Isa ka 27 anyos nga lalaki nga ginaalagar may diferensya sa pamensaron na napatay matapos nga gintiro sa nabukid nga bahin sang sitio na Asog, Barangay Pinokawan, Tayasan, Negros Oriental kahapon sang aga. Base sa report sa pulis, ang biktima ang hinali nala nga nagwaras kag nangguba sa mga propiedad lakip na ang isa ka motor. May ginsulod ini siya nga balay, gani napilitan ang tagbalay nga tiruhon siya nga nagresulta sa iya kamatayon. Ang suspect nagsungka sa Tayasan PNP, bit-bit ang iya 45 caliber pistol. Magadepende sa iya pamilya kung pasakaan nila sang kaso ang suspect. Sa number 5, tricycle driver patay matapos gintiro sa atubang mismo sa iya 6 katuig nga bata. Patay si Roque Palyalos, isa ka tricycle driver, matapos siya gintiro sa National Highway sa Barangay Luok sa Sibulan, Negros Oriental, mga pasado alas 6 kahapon sang aga. Sa video, makita pang anak sa biktima nga nagapudag-pudag sa mukumpirma nga iya amay ang ginpatay. Residente sa Barangay Basyao, Banwas, San Jose ang biktima. Sa inisyal nga investigasyon sa kapulisan, magadulong kuntani ang biktima sa Dumaguete City sa iya nga anak, pero pag-abot sa Sibulan, gintiro siya sang wala makilalaan nga suspetsado. Wala naman gintandog sang suspek ang minor de edad. Ginausisa sa karon sang PNP kung ano ang motibo sa krimen kag kung sino ang posible nga suspek sa pagpatay sa biktima. Sa number 4, probinsya sang Negros Occidental sa gihapon na may pinakataas nga kaso sang fireworks-related injuries sa Western Visayas. Sa datos nga ginrelease sa Department of Health humalin December 21, 2023 tubtub January 6, 2024 nga monitoring gikan sa Sentinel kag non-Sentinel sites, 103 ang na-record nga fireworks-related injuries sa Negros Occidental. Sa amuman nga datos ang Iloilo Province ang mayara sang 97 cases, Aklan 33 cases, Antique kag Capiz pareho nga may 19 cases, Iloilo City 11 cases, Bacolod City 9 cases, kag Guimaras 3 cases. Sunod kay Dr. Girly Pinonggan, ang Provincial Health Officer, kung ipaangin sa nagligad nga tuig nga monitoring, mas nagdamo ang kaso subong. Sadto 72 cases ang na-record. Pathag ni Pinonggan, apesar sang kampanya, wala nakapaiway sa pagpalupok kag mas may ligwa pagid karon bangod wala na sang restrictions. May duha pa ka amputation nga na-record ang Negros Occidental. Sa kinaandan, ang pagsaka sang kaso ang pagkatapos na sang
selebrasyon. Panglima naman ang Western Visayas sa may kadamuon nga kaso sa 17 ka rehiyon sa pungsod sunod sa DOH. Yung subong niya mas open agad, di ba? Ay. Mas wala na restrictions as compared to last year. Di subong ang mga tao, daw, hindi gid mamati. Ay. Hindi gid sa ulo. Tadok na daw may despite sa aton resistance. advisory. Sa number 3, nolong ang sospek sa pagpatay sa 17 anyos kadalagita sa Cadiz City, nadakpan sa syudad sang Kabangkalan. Gikan sa Cadiz City, nagpalagyo sa Kabangkalan City ang 62 anyos nga si Federico Delfin, ang sospek sa pagpatay kag paghimulo sa 17 anyos nga estudyante sa barangay Magsaysay sa Cadiz City. Sunod sa kay Police Captain Gina Fernandez, Deputy Chief of Police ng Cadiz PNP, nadakpan si Delfin sa barangay Tampalon sa Kabangkalan City kag gindala sa Cadiz PNP. Nikabaton sa impormasyon ng Cadiz PNP nga nanago sa balay sa himata sa Kabangkalan City ang sospek kanitigayon siya nga nadakop. Lugang pa ni Fernandez, nagwa sa autopsy report nga nahimuslan ang biktima. Manak o kung stepdaughter sang bata ni Delfin ang biktima, gani ginakabig siya sinibilang lolo. Domingo nga adlaw, sang namising 17 anyos. Kahapon, tigay nga nakita ang yasini nga bangkay nga nagahublas na utod ang mga tudlo kag may pilas sa liog. Nalagyo ang sospek sa adlaw nga nasapuan ng iya nga bangkay. Kaso nga rape with homicide ang ipasaka batok sa iya. Sa number 2, multi-billion PPP project ang ginaplano sa syudad sa Bacolod upod sa water concessionaire agud to masolusyonan ang problema sa supply sang tubig. Tuyo ni Mayor Albi Benitez nga batunon ang proposal sang Maynilad Water Services Incorporated nga magtukod sang bulk water supply project kag magserbisyo sa mga konsumidor. Iniagud man masolusyonan ang malawig na nga problema halin sa kalidad sang tubig kag supply gikan sa Basiwa Prime Water. Suno sa alkalde kabahin sa multi-billion project sang water concessionaire ang pag-install sang bag-o nga water pipeline system. Plano sang alkalde nga paagi sa public-private partnership project, mas mapasanyog ang water supply distribution sa syudad. Matahom na ni sa proposal niya, hindi niya mag-usar sa mga existing naton nga mga water pipes. Kaya nga ito ang Basiwa nga water system, dugay na dekada na makitaan mo na ang itsura sila, damo na leakages, dapat sila they will put up a new system, a new water system, a new pipes nga i-layout nila sa ating By how much ang proposal? By how much ang proposal? billions di ba? Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Pito ka oras nga brownout ang natalana karon sa gabi. Tugtugwa sa kaagahon sa Carlota City kag Banwa sa Pontevedra. Isa ka energy summit ang natalana para pasiguro nga may nagakaigo nga power supply sa Negros. May report si Nico Delphi. Sumugod las 10 karon nga gabi hasta na alas 5 sang kaagahon mayara sang scheduled brownout nga ginanunsyo ang National Grid Corporation of the Philippines sa barangay Nagase, Cagares B sa La Carlota City. Ining matuga sa natalana nga preventive maintenance sang solar power plant sa La Carlota City. Ang Barangay DSB, Antipolo, Barangay Malvar, Cambaros, Barangay Pandan, Barangay Buenavista, Rizal, Gomez kag Burgos naman sa Pontevedra. Inibangod kinahanglan i-shutdown ng San Enrique La Carlota 69 kV line. Magapatigayon ang Islasol 2 sang annual preventive maintenance sang high voltage equipment sa San Enrique switching station. Suno kay Michelle Vicera, spokesperson sa NGCP, nakabalik na sa normal ang power supply sa probinsya. Kag wala sang kangtanan ang nagluntad nga power shutdown sa panay sa scheduled brownout. Ang masami pagluntad sang lapnagon nga brownout tuga sang pag-shut off sang power plant sa Visayas nga nag-aapekto man sa linya sa NGCP kabahin sa mga luyag tagaan solusyon sa ginapanawagan sa karon nga Power Summit. Suno kay Mayor Albi Benitez, nalakip sa mga plano ang pag-organize ang power generators o kon mga planta sa isla sang Negros agud nga matagaan prioridad ang power consumption sa isla antes sa export ang supply sa mga katupad nga probinsya. Kung lantaon natin, we generate about 700 megawatts
of electricity, and our consumption sa peak load is about 440. So may arang kita surplus power. Diri sa island, Negros Island, ang ginastorya. So if we can harness first ang mga locally produced power for our consumption, hindi tayo mag-rely kung diin pa. No? Kaya one of the reasons why we have this kind of disturbances or outages is because kung kisa ang power dahil pa sa lain na lugar. No? And we rely heavily on the transmission lines. Nagapating alkalde nga may ikasara nga mga solar power plant kag iban pa nga renewable energy sources sa probinsya agud mapasiguro ang power stability sa Negros. No? So from geothermal, hydro, biomass, solar, wind, no? Kung ano-ano pa da. The grid that operates within the Negros Island, we will call them for a power summit, okay, to come up with an arrangement na unahon anay ang consumer sa island before we export our power. Ginalauman naman ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga paagi sini makahimo sang Energy Development Roadmap agud malikawan ang nagaluntad nga power blackout sa Panay nga nakaapekto man sa Negros. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, 65 anyos nga kargador nga nag-viral sa makuhaan sang video nga nagatulog sa mga panid sang karton sagwa sang merkado ang natigayon dulong sa iya nga himata. May report si Nico Delfin. Naglapta sa social media ining litrato sang pilason nga lalaki nga natalupang dan nagakatulog sa igad sang dalan sa atubang sang Burgos Public Market. Ang mga panid sang karton among nagserbi niya nga banig kag habol. Nakalabot ini sa igtalopangod sang anti-mendicancy team sang DSSD Bacolod. Amo agiliyon nila nga ginrescue yung lalaki nga nakilala nga si Marcelino Miranda, 65 anyos. Suno kay DSSD Bacolod OIC Alma Gustilo, si Miranda isa ka anay OFW nga karon nagaserbe kargador sa merkado. So single na siya bala mo nang amo ni siya na mas better prefer di pa ako magstay sa Burgos kay damo siya friend or damo siya makitaan. Kadaw dito na siya nangita obra. Tungod man sang sitwasyon ni Miranda, temporaryo siya gindala sa youth home sa Barangay Vista Alegre antes ginpaidalom sa medical check-up. Natigayon man nga nalabot sang anti-mendicancy team ang himata sa nganay OFW sa syudad sang Talisay. May medical sa needs or other nga mga may financial assistance or medical assistance ay provide ang city man sa iya. Wala sang kabataan si Miranda. Ganing iya hinablos nga nagatrabaho sa US ang nagpasalig man nga buligan siya agud hindi na siya makabalik pa trabaho sa merkado. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Barb, mo muna example sa kung ginagamit sa insakto ang social media, kanami gin sa epekto niya. May lang gaming no kay ka wide sang reach tuod sa social media tigayon nga nalapot ang himata. Sa mga mga balita ka na sa mag-share sa mga netizens eh. They show concern. Kaaga mo itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa ibong nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mo impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.